balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kung kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kung ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtob duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre.
bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Tuesday and welcome dito sa Kahapon Lamang program. Ini si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program KLP. Gani, kumusta ka mo? For a while, no? Nag-enjoy gid kita sang ulan. Nakasalod kita tubig ulan. At the same time, nami tulog naton kay nabugnawan gid kita. And everybody just enjoyed ang ulan nga nagtupa diri sa aton. So we thank the Lord for that. Well, sa sini nga hapon, ari kita para nga magdulo na naman sa inyo sa mga istorya nga inyo gid nga ginakalangkagan. Salamat sa aton dira nga mga letter senders. Kumusta man gali? Ang mga pangpulaw-pulawan ninyo dira nga mga istorya para nga i-share diri sa Kahapon Lamang program. Ang iban do naga duwa-duwa pa, nagaduso-butong pa, kung dayon no, kung hindi kaya bal nila, doon na-jahi kuno sila, ay nga man. No reason para nga mag-jahi. Kanami, ibala akong makashare ka sa mga istorya, ilibinagid, no? Kung napunaan man sa mga pagtulunan, sa mga inspirasyon, or whatever it is, no? Ngayon ninyong i-share, ang ibang hindi, mga tips, o sige din na. No problemos. So, gani nga i-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, ipadala na sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Now let us listen to our song from Jose L.G. Fuentes as I welcome you. There is a KLP. This is Tita Regine and here's the song, LDR. Good afternoon and welcome. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa tunggan kay ang imong tingog maoy naghubay sa magul-anon ko nga
Hunahuna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ding kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dolar. Bisagod sa obiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Hunahuna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andamag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Hunahuna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Long Distance Relationship, LDR. Jose LG Fuentes, alas 2:22 ang ating oras. Proceed na kita sa pagbasa sa ating sulat. Mayari diri nga luyag naman nga i-share sa ating istorya si Lola Tiray. My dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, sa tanan nga nagapamati sa KLP. Sa mga brothers and sisters, maayo lang ang pagpamati sa inyo tanan. Titang kasaysayan nga ini, iya ka manghud ko, sunod ini sa akon. Tawagon ko lang kay Diding. Sa may pangabuhi na ako, siya naman ang nagatimbang kay tatay kag nanay. Tita mapisan si Diding, daw lalaki. Halos ang tanan nga obra ginahimo na. Basta masarangan na lang. Bisan gabi, basta masarag ang bulan, nagapanghilamon sa palibot kabalay na. Mahawan ang iya balay. Hindi masaway, wala nagapati kon sawayon. Tuig 1979, sa bukid ng amon balay, sa pastuhan nila ni M. May uma si tatay, tambihanay sila ni M. Sang taghilamon na, nagabulig si Diding kahilamon sa uma ni tatay. Sang primero, nagapauli pa siya sa ila kada hapon. Malayo man ang balay ni tatay sa iya uma. Sang ulihi,
Sa balay na lang sila nagatulog, kay lapyo na kahilamon adlaw-adlaw. Hasta sang ulihi, nagtener na si Diding sa balay. Naghimo na lang siya sang iya nga balay para may tulugan sila kung mag-obra. Nagpasugot man kami ni M, kay wala man kami sang kaupod sa bukid. Kag nag-obra si Diding sang iya kaugalingon nga uma. Tita, puwerte kapisan, malapad ang iya nga uma. Pero sa pihak sang tanan, hindi gusto si tatay kag nanay nga sa amon si Diding mag-estar. Kag talagsa lang nga nagapauli sa ilabalay. Hambal ni tatay, laygayan ko si Diding nga magpauli, kay nahuya sila kay M. Tita, ginambalan ko man si Diding nga magpauli, kay nagapangakig na si tatay kag nanay. Pero daw wala lang siya kabalo nga sala na ang iya nga ginahimo. Ang rason na, hindi na siya kaantos kabatasan ni nanay nga tama kauti. Pero milang nagapangakig kung magtililipon sila. Balantita, ugali ni nanay, to permi lang akig, kag istrikta. Bisan gamay lang nga sala, todo-todo ang iya nga pangakig. Ang isip na, husto lang ang iya ginahimo, nga bisan sala. So amoy na, nga nagaralayas ang iya kabataan, kag hindi magtiner sa iya. Samtang si Diding ara sa akon, puwerti tita ang kaaking ni nanay sa akon. Ginaaway na kami, nagahipos lang ako, wala ako nagasabat sa iya. Nahadlok ako magsabat kay nanay. Tita, bisan anhon ko kalaygay kay Diding na magpauli, hindi gid siya. Hambal na, natak-an na siya ka sobrang nga kauti ni nanay. Permi lang ako ginaakigan ni nanay. Hambal na, gusto ko man kuno nga mag-estar si Diding sa akon. Ginhambala na ako nga, andam ka lang, basti ano ang matabuan ni Diding ay suluhon mo gid ang problema. Tita, hindi man tani ako gusto nga mag-estar si Diding sa akon, pero hindi man siya maghalin. So naluoy ako sa iya. Tita, bisan wala ni nanay ginahambal ang sasulod sang kaisipan na, tama ko gid kaintindi. Nahangpan ko ang buot nila silingon ni tatay. Kaya ti babae pa siya, makahuluya kuno sa tawo nga magtener siya sa akon. Balantita, tama kasi losa si nanay, kag advance ang panghuna-huna. Pero malayo man ang mga mahigko nga kaisipan nila. Pormal ang utod ko, kag nabalaan ko ang iyang batasan. Tita, may bisyo ini si Diding, nagamama, puwerte magkaon ka malamon. Sa isa ka adlaw, isa ka tangkas nga buyo, 3 ka bilog nga bunga, pihak nga unyon, tabako, kag puno ang dako nga apugan. Wala ginakawad-i ang baba na kami nama. Tita makapamahaw siya sa aga, ang pauli na 3:00 sa hapon. Wala pa niyaga, nagamama lang. Kapin pa ako nagaulan, bawo paborito na gini na mag-obra sa uma, nga nagasuray sa ulan, kag magtodo ka mama. Tita, ginapabayaan ko, kahit hindi man mo pati, kung sa wayon. Do wala siya ginalapyo. Hambal ko sa iya, hagan-hagana man ang pangabudlay. Hambal ni nanay, kung anong matabuan mo, suluhon ko gid ang problema. May balay siya, kagang upod na, bata ko nga kapid. Kung gabi, papanit na ang kapid kabunga, tigintakan man ang kabata kapamanit, kay halos kada gabi, amo ina ang iya ginapaobra. Dito sa primero, nagabakal ako ka mga sangkap na nga malamon. Puwerte kagasto, kag mahal man ang sangkap na. Tita, kintamnan ko siya kabuyo, bunga, kag tabako. Ang apog, nagpaobra ako sa nakahibalo. Ang edad na tita, 18 anyos, pero perti magmama. Ang unto niya sina, daw unto ka tibakla. Tama ka itong. Tita, mabuot si Diding. Talagsa lang nagapangakig sa mga hinablos na. Wala nagapamuyayaw, kag mahipuson. Halos obra lang ang ginapamensar na, way na nagapahuway. Tita, 5 na katuig ni Diding sa amon. Tuig 1984. Tapos ani, kaumanamon, naging kabyuhan ni Diding, natipon na ang humay sa balay. So samtang nagapahuway siya sa iya balay, hambal na, kalain ka pa matsyag na,
maluya ang lawas, kag wala gana magkaon. Siling ko, pahuway ka bala anay, hindi pagpilita ang lawas mo. Sang hapon, hambal na sa akon nga, hiluton ang bilog ng lawas. So pagkatapos na panyapon sa balay ko, gipatulog ko, kay hiluton ko siya. Ginhilot ko halin sa ulo hasta sa tiil. Pero nagasinggit, kay puwerte kuno kasakit ang lawas na. Mahinay man ang paghilot ko, kalawas na, nga ang dumapatay siya kasinggit. Puwerte kuno kasakit kun hiluton. Pero kung trangkasuhon ini siya, nanamian gid, kun hiluton ko ang bilog ng lawas. Tita, mulang ina ang ginahimo namon. Kung trangkasuhon kami, hilot kag banyusan kadahon kabuyo kag katumbal. Pagkaaga, maumpawan ang lawas. Pagkatapos ko hilot kay Diding, ginpainom ko katableta sa sakit ulo, kag hilanat. Sang pag alas 12 sa gabi, maayo na, wala na sang hilanat, kag mahamuok ang tulog na. Pagkaaga, naglugaw ako. Pagkaluto, ginhatagan ko siya. Siling ko, kaon ka lang, kay manglaba pa ako. Siya tita, nagapungko sa hiligdaan. Gibayaan ko siya, kag magpanglaba. Pagkatapos ko laba, nagsulod ako sa balay. Pamangkot ko, tapos ka na kaon? Sabat na huo. Pagsulod ko sa kwarto, nga makuha ako tani ka pinggan. Nakita ko ang pinggan, wala unod. Nakibot ako tita, nga may nalapakan ako nga mabasa sa banig. Kay medyo madulom ang kwarto, hambal ko, ay, ano ining mabasa sa banig? Pagkabati na nagkadlaw. Tita, ginpang tagtag na sa banig, tag-isa ka kutsara ang tumpok. Ay napuno tita ang banig ka tinumpok nga linugaw. Why siya kakaon? Siling ko na ano ka Diding? Sabat na, hipos ka lang, nagakaon sila. Ay pagkabati ko, hinadlukan ako sa isip ko, basi may upod si Diding ng mga taglugar. Tita, nagkurog ang lawas ko sa sobrang akulba. Ang isip ko, basi naglain na ang ulo na, basi nagbuang na siya. Nagahibi ako kung nagaproblema, kay basi ako ang basulo ni nanay nga nagmasakit si Diding. Daw hindi na ako tita kabalo kung anhon ko si Diding. Nagpakabakod ako tita. Gindula ko ang kahuya kag kahadlok. Ginpahibalo ko si tatay kag nanay nga nagamasakit si Diding. Sa isip ko, bala na kung akigan ako nila, batunon ko, basta matabangan lang si Diding. Pag-abot nila ni tatay, namangkot kung ano si Diding. Kisabat ko, gintrangkaso, kag daw naglain ng ulo na. Pero ako tita, daw matunaw ako kakulba, kag huya. Mayo lang tita, why sila magpangakig, kag magbasol sa akon. Kinapamangkot nila si Diding. Uy na tita, nagasabat. Tisili ni tatay, himos ka mo, kag magdulhog sa balay. Ginkarga si Diding sa duyan, kag gintuwangan. Si Diding, wala na nagahambal, kag hindi magkaon, nagatulog lang. Madasig tita magtubo ang balatian ni Diding. Gindala namon siya sa hospital. Nakoma na siya, hambal ka doktor. Wala na nagabugtaw. 3 na kaadlaw sa hospital, wala man siya alibyo. Ang hambal ka doktor, typhoid ang balatian, kag na comatose. Nagpauli kami, kay hindi man kapasalig ang doktor na mag-aayo si Diding. Sang-ara na kami sa balay, ako ang nagaatipan kay Diding. Ginabutangan ko kagatas ang baba na paagi sa dropper, hasta lang mabasa ang iya tutunlan. Amo inatita ang obra ko kada oras. Kay ginabasa man ka tubig ang iya nga bibig. Mga isa na kasimana ang tener namon sa balay, wala gihapon siya kabutaw. Waay na ako kapauli sa balay. Si M na lang ang nagakadto sa akon, kag siya na lang ang nag-atipan ka mga bata. Samtang ang sitwasyon ni Diding, naglain na gid, wala na siya kabutaw. Nagdugang pagid ang iya balatian. Tito, nagalubag ang iya ulo, daw mabali na ang iya liog. Nagaliad pakadto sa likod, daw matapik na ang ulo niya sa likod.
kag daw magbugto ang iya nga puwak. Ang pihak na paa na kag tiil nagarulubag man. Tita, kalain na gid sang kahimtangan na. Hindi ako kabatas magtulok sa iya, makaluluoy nga tulukon. Siling ni tatay, mahal nga Diyos na lang ang maalam kung ano ang iya kabubuton. Ginabato namon tanan, nadula na ang amon paglaom nga mabuhi pa siya. May nakapamasyar nga kumari ni nanay. Nakita na si Diding. Hambal na, ipabulong abi ninyo sa dipulso. Basi pa man mag-ayo siya, may kilala ako nga manugbulong. Sampaton siya nga manugbulong. Ang hindi mag-ayo sa doktor, ginapaayo na. Manami nga manugbulong. Nagapamati lang kami ni nanay kag tatay. Hindi kami magpati sa iya. Kag nagaduha-duha. Basi hindi man lang makapaayo kay Diding. Sa ulihi, ginpamangkot ni nanay kung taga-diin, sabat na, sa pihak nga banwa, medyo malayo. Pero hindi gid kamo maghinulsol. Kung mapabulong kamo didto, magaayo si Diding. Samtang ang kahimtangan ni Diding, wala na siya pulso, malapsi, nagapiyong ang mata. Ang korason na lang ang nagakibo. Patay na gid tita kung tulokon. Nagpasugot kami nila tatay nga ipabulong si Diding bisan malayo para matabangan lang siya. Sang una nga panahon, wala pa sang tricycle nga nagabiyahe sa amon lugar. Gani, ginkarga si Diding sa duyan, kagintuwangan. Halin sa amon lugar, 3 ka barangay ang ginagyan, hasta nga makaabot sa lugar sa Manugbulong. Bale, ika-4 nga barangay, hasta makaabot sa ila. Samtang nga nagalakat kami, damo ang nagalantaw kay Diding. Mga kilala ni nanay, hambal nila, nga ang gindaladala pa ninyo ina siya nga daw patay na ina. Hambal pagid nila, ayawan lang kamo sina ka pangabudlay. Kag tama kalayo sa Manugbulong. Daw hindi na ina mag-ayo, grabe na gid. Hambal pa kaiban, hindi ina kapauli nga buhi, mapatay lang ina siya. Bisan sin ulang ang makakita, amo ina ang ilahambal. Balantita, nga daw patay na gid man tulukon si Diding. Wala na sang pulso, ang iya na lang korason ang nagapitik. Si tatay kag nanay, nagapamati lang sila kahambal sang ilang kilala, ginakulbaan man. Kay basi matuod nga mapatay si Diding, nagausik lang kami sang pangabudlay. Pero, ginsigi namon ang paglakat. Ang upod namon, si tatay kag nanay, ako, si M, kag duha ko kamanghod, kag duha ang nagatuwang, ginabulus-bulusan. Kita Biyernes kag Martes ang pangbulong sang Manugbulong. Paghali namon sa balay, alas 5 sa aga, pag-abot namon sa ila, alas 9. Tita ko damo sang iya pasyente. Pag-abot namon, ginpasulod niya kami sa hulot balatunan ka pasyente. Tita, why pa niya makita si Diding? Hambal na, tama na kagrabe. Sang ginbuksan na, pagkakita na, nagaulunan siya. Ginabala na kami ni nanay. Kung desidido kaghanda kami magtuman sang iya nga ipangabay. Tiyang hambal na, hindi na maagahan si Diding. Pero, kung tumano namon ang iya ginapangayo, pasaligon na nga mag-aayo si Diding. Balantita kung magpabulong ang mga tao sa iya, kinahanglan hindi magduwa-duha, magsalig nga paayuhon niya ang tanan nga sakit sa lawas. Tita, ginpamangkot namon kung ano ang iya nga ginapangayo. Ti sabat na, desidido gid bala kamo nga magpabulong. Sabat ko, oo, kung ano man ang imo pangayoon, handa kami nga magtuman. Ay, ano ay han ang iya pangayoon? Para nga mabulong niya si Diding. Kag mag-aayo bala si Diding? Siyempre, no? Hindi gid magbuhi dira. Huwag kayong bibitaw. Padayon na naton ang pagbasa sa sining kasaysayan ni Lola Tiray sa ating pagpanumbalik. It is now 2:38 in the afternoon. Magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka mga importante ng mga pahibalo.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon,
mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa Sula diri ni Lola Tiray, she's telling us no about sang inagyan sang iya nga sister yan ni manghud yan ni ining si Diding. So ato na to sila sa manugbulong. So namangkot sila ano gid ang pangayoon sang manugbulong. Kaya sa manugbulong kung mahatag yung ako nga ginapangayo, mabulong ko siya, mapaayo ko siya. Padayon nun naton. So Tita Regine, hambal na sang manugbulong. Ang iya sanag 774 pesos kag 77 centavos. Tisabat ko hoo, hambal na kinahanglan hindi maglapaw sa alauna ara na ang kwarta ninyo para mag-abot ang iya nga bulong. Kaysa malayo pa inakuhaon, wala diri sa aton nga lugar. Basta grabe, maiwat pangitaon ang bulong. Kung wala diri sa Pilipinas, sa iban nga pungsod, sa disyerto. Tita, sa una nga panahon, dako na ina nga kwarta ang iya nga ginapangayo. Nagpasugot kami para matabangan si Diding. Sang pagkabati ko, nag-istoryahanay kami ni M, tatay kag nanay. Gamay lang ang dala namon nga kwarta. Hambal ni M, mapauli siya kag mangita ka kwarta. Nagpauli sila ni M kag ni tatay. Si M kag ang manghod ko, nagdiretso sa ila lugar. Nagkuha siya ka kwarta sa paryente nila nga nagapangbakal ka mga baka. Kay may baka siya nga inubaligya. Sang may kwarta na siya, insigida, balik siya dayon sa amon. Alas 12 sila kag makaabot. Ginhatag ko dayon ang kwarta kay Inday para mabutang na sa pinggan ni Diding. Tita, tawgon ko lang ang manugbulong kay Inday. Okay, sige, si Inday ang manugbulong. Hambal na, ulupirahan ang tingkoy ni Diding kay nagpulutok ang ugat sa liog na. Amo galiin na, nga nagaliad ang ulo na, pakadto sa likod. Tita, daw hindi ako magpati, nga amo ato ang iya sitwasyon. Nagatapik na ang iya nga ulo kag likod. Ginasapar ko lang kapisga ang iya tingkoy para maguntat kaliad ka ulo na. Wala na ako naghalin sa iya, kay amo ina ang ginabantayan ko. Nahadlok ako, basi mautod ang iya nga puwak. Hambal ni Inday, kinahanglan, maoperahan si Diding sa alas 10 ng gabi. Nagpauli si M. Ang nabilin ako, si nanay, kag manghud ko nga dalaga. Tita, amo ini ang paagi sa pagbulong ni Inday. Sa balay nila, may kwarto nga ginabutangan sa mga pinggan nga dileche. Kada pinggan, may nasulat sa papel nga ngalan ka pasyente. Kag dira ginabutang sa pinggan kung may mag-abot nga bulong ka pasyente. Kung sino una mag-abot nga bulong, nagasulod si Inday, kag tuktukon. Tita, makatilingala, kay tama ka pres ka nga kahoy-kahoy, nagatagok pa. Makita man kay mabasa ang ginasudlan nga bond paper. Or kay mabasa, makita man kay mabasa ang ginasudlan nga bond paper. Wala man si Inday nagahalin. Ginatuktok niya ina, kag ihatag sa pasyente. Lain-lain man ina tita nga mga kahoy-kahoy, suno sa balatian ka pasyente. Kada pinggan, may sanag. Kung sa doktor, konsultasyon tag 3 pesos, kag 15 sentimos.
Nabutang na ni Inday ang sanag sa pinggan ni Diding. Sa alauna sa hapon, ang iban nga pasyente nagpalauli na. Kami na lang at 3 ang nabilin. Maayo lang tita, kay pwede man kami makatigang sa ila. Ako ang nagabantay kay Diding. Ang manghod ko, amo ang nagaluto sa panyapo namon. Tita, ang manghod ko, si Toto, babae, ina, kag dalaga. Gintawag namon nga Toto, kay wala pa kami sang utod nga lalaki. Ikalima siya, kag ang sunod sa iya, lalaki na, si Nonoy. So samtang nagabantay ako kay Diding, tita, do patay na ang iya hitsura. Malapsi, kay nagatulog lang. Si Inday, do hindi mapakali. Makita na si Diding, nagaralain siya, kay wala pa mag-abot ang bulong ni Diding. Tiyambal na, maiwat pangitaon ang mga bulong sa iban pang lugar. Tita, amo ini ang kabuhi ni Inday. Ginsugid niya sa amo ni nanay. May amiga siya nga tamawo. Isa ka pamilya, may mga bata. Ang subang, lalaki, doktor. Ikaduha, babae, nurse. Ang ikatatlo, babae man, kagamo ina ang nagabulig sa tatay nila pangita ka mga bulong ka pasyente. Ang nanay nila, paltera, nagapabata. Ang doktor kag nurse, nagapang-opera. Pero si Inday, ang makita nga nagaobra. Pero sa pihak sang tanan, ang miga ni Inday ang nagabulong ka pasyente. Hindi lang sila makita. Kung wala diri ang bulong, nagatawag sila sa kaparehas nila nga kadugo nga padalaan sila. Kagamo pa ina nga maabutan ang pasyente kabulong. Tita, mga 3:00 na sa hapon kag mag-abot ang bulong, nabatian namon kay nagalagting ang pinggan. Hasta sa gabi, wala naman. Balang tita, damo nga klase ang bulong. Nagaralain si Inday kay 8:00 na, wala pa makumpleto. Hambal na, tapos kami panyapon, tapuson ang mga ulobrahon. Magpangihi o kung magpamuhin na, kay pagka 9:00, maglinong na, wala sang may magwa sa sulod. Magpungko lang. Hambal na sa amon. Ako ang makapot ka ulo, si Toto sa abaga, si nanay sa tiil. Punggan ang lawas ni Diding para hindi maghulag o kung magpisik samtang nagaopera siya. Pag 9:00, kumpleto na ang tanan nga bulong. Dayon sulod ni Inday sa kwarto. Ginapamatian namon todo-todo ang kagod na kabulong nga kahoy-kahoy. Nagalantaw kami sa relo, 10:00 na. Tita, ginakulbaan kami nga 3, base ano ang matabuan ni Diding. Pero sa pihak sang amon kulba, nagasaligid kami nga mapaayo ni Inday si Diding. Tita, pag 10:00 na, nagwa si Inday. Nakita namon, ni isa na siya ka doktor. Kung ano ang gamit ka doktor, ara man sa iya. Kompleto ang pormada na. Ang bayo puti, nakagwantes, naka-hairnet, kag nagasapatos. Nagahipos lang kami. Si Diding nakaplastar na. Nagahapa sa ulunan, kag mansig kami kapot sa ginsiling ni Inday. Ang bulong ni Diding naging kagod na, naputo sa gauze, nga nasulod sa platito nga stainless. Ginbutang na sa kilid ni Diding. Sang primero, ginmassage na ang tingkoy. Tapos nag-inject siguro siya sang anesthesia kay nagahulag si Diding. Siguro masakit. Tita, hindi makita ang mga gamit, pero makita lang sa pag-obra na. Tapos inject, tambal niya, iduhol ang blade. Tita, lalaki ang nagahambal. Dason, ginkurit na ang blade sa tingkoy ni Diding, pero hindi man makita. Sunod, hambal na, iduhol ang gunting. Lalaki man gihapon ang nagahambal. Nakita namon, tumigin butong siya, damo ang iya ginapang butong, pero hindi makita.
ugat ko no nga nagpulutok. Tingin pang untay na. Pagkatapos nakauntay, ginbalik sa sulod. Dason, ginpugaan na sang kinagod nga bulong. Titang kolor sang bulong nga kinagod, mapula. Kaginbutangan na kagoz, kaginplasteran. Ginapamatian lang namon ang linagting sa mga gamit sa operasyon. Hindi makita. Hindi man makita ang dugo, pero damo kuno. Ang pilas gamay lang, do napakris nga panit, pero dako kuno. Hambal na, bantayan, nga hindi maghulag si Diding kay basi magdugo. Pagkatapos niya opera, nagsulod siya sa kwarto nga ginabutangan sa mga bulong, daw may ginaobra. Kami na lang ang nagapulaw. Si Diding nagatulog nga nagahapa. Pagka alas 5, nagkadto siya sa amon. Hambal na, pukawon si Diding, kag painumon kagatas. Kutsara ang gamiton, para inanay lang nga mabasa ang iya tutunlan. Samtang tita, ginahungit ko si Diding kagatas, nagaamat-amat siya bugtaw. Sa nabatyagan na, nga mabasa na ang iya tutunlan, gusto na nga mag-inom todo-todo, pero hindi pwede. Kay basi magulpihan ang iya nga tiyan kag magsuka. Tita, wala na nagalubag kag nagaliad ang iya ulo. Hambal ni Inday, pwede na siya kakaon kalinugaw, basta gamay lang anay. Ang bulong, sige ang abot. Kahoy-kahoy, ginatok-tok ina ni Inday, kay ginalaga namon. Amo ina, nagserbi tubi ni Diding. Maayo na ang iya liog, pero ang tuon niya nga tiil, nagalubag pa. Hambal ni Inday, kinahanglan, maoperahan ang ina, kay kung hindi, maparalitiko ang pihak na nga lawas. Kay nagpulutok kuno ang ugat, nagaproblema ako tita, kung sa diin ako makuha ka kwarta. Pagbisita ni M sa amon, ginsugiran ko siya kaginhambal ni Inday. Nagpasugot si M para nga maayo si Diding. Hasta si tatay kag nanay, sugot sila tanan. Wala na kami sang kwarta. Minbaligya naman ni M ang baboy namon. Ang sanag sa operasyon, 300 pesos, kag 15 sentimos. Biyernes siya ginoperahan, pagka Martes, operahan siya liwat sa luko-lukuan. Ginakaptan ko ang paa, si Toto sa tiil. Parehas man tita sa una nga pag-opera, ang ginapamatian namon, parehas lang, kag makatilingala nga mga buhat. Pagkatapos opera sa iya, pagkaaga, nakita ko nga nagbalik ang maayo niya nga hitsura. Hambal ni Inday, pwede na kami kapauli. Pero kada Biyernes kag Martes, ma-check up siya. Hambal na, tani may dayunan ka mga balay diri para mahapos ang pagdala ninyo kung inog-check up na. Maayo lang tita, may pakaisa si M nga nag-estar sa amo nga lugar. Malapit lang sa ila ni Inday. Didto kami nagdayon. Mga isa kami kabulan didto, hasta nga nakompleto ang gintalana ni Inday nga inadlaw. Samtang si Diding, makita namon nga dako ang pag-ayo niya. Nagpauli kami sa ila ni nanay. Si Diding, makahibalo na siya magkaon kag mag-inom. Damo ang nakakita kay Diding nga maayo na siya. Hambal nila, bantog ina nga manugbulong. Napaayo niya ang grabe. Napabugtaw niya ang nakomatose. Bisan kami tita, do hindi magpati nga mabuhi pa ang utod namon. Naglisensya ako kay tatay kag nanay. Nadalun ko liwat si Diding sa balay para maatipanan ko. Do hindi tani sila gusto, Tita Regine, nabal kundi pwede. Nga diri lang ako magtiner sa inyo. Makaluluoy man ang kabataan ko nga ginabayaan. So gindala ko siya sa bukid, sa amon balay. Panilag ko, madali siya mag-ayo. Waay ko na makita ang diferensya sa lawas na. Normal na kung tulukon. Sa isa ka semana, kaduha ako magkuha ka bulong, Martes kag Biyernes. Makutoy tani ang paglakat, pero ginaantos ko lang
para sa ikaayo sang utod ko. Mahalin ako sa amon dulum-dulum pa, bali 3 ka balay ang agyan ko, kag ikaapat ang ila ni Inday. Pagabot ko sa ila, alas 10, mahulat pa ako, hasta magabot ang bulong ni Diding. Sa hapon, ang pauli ko, kung hindi alas 5 or kung hindi alas 4, alas 5. Kay dugay magabot ang bulong ni Diding. Nagaisahanon lang ako nga nagalakat, damo patita ang ido sa dalan. Nagapungko ako anay, agud dason nga, nagaamat-amat ako igod, nga nagaisol. Hasta nga makalampuwas sa mga ido. Nakulbaan ako tita, kay damo sa ila dalagko pa. Tani makahibalo man ako tita mag-orasyon sa ido, ugaling ginaunahan ako kakulba. So muna, ang hindi mag-epekto ang ginaorasyon ko. Halos agi ko dira sa sinang lugar. Ginabanggaan gid ako ka mga ido. Tukadton gid nila ako. Nagahapit ako sa kay nanay kag magpanyapon kay tama ang gutom ko. Naluoy si nanay sa akon. Tapos ko kaon, lakat naman taklad sa bukid. Hasta makaabot sa balay. Mga alas 7 na. Lapyo gid ang lawas. Do hindi ako maghulag sa tanan or sa sobrang alakat. Pag abot ko, lagaon ko pa ang sinaksak ang kahoy or ang kahoy-kahoy para serbi tubig. Kag banyusan si Diding, kadala ko nga lana nga may kahoy man. Tita, nahadlok bala ang mga sapat sa lana? Oo, nahadlok ang mga malain at ginawa sa lana ni Diding. Kay samtang ginadala ko inang ang ginatughugan ni Inday kalana, wala ako sa may nabatian, nga may nagahuni. Kag wala gid ako nahadlok. Bisan gab-ina, basta dala ko ang lanahan ni Diding. Dako ang alibyo, nga nagaamat-amat ayo siya. Nagahambal na siya, ugaling pitla nga daw bata. Kay nagaamat-amat man balik ang iya nga memorya. Hindi tagid madalos-dusan ini, no? Matapos ang ining istorya. Kaya may mga pilapagid siya ka pages yung nabilin diri. But anyway, our time is up. So, padayunon ta, ha? About 2 days ang ato nga pagbasa sa sulat ni Lola Tiray. Inspired gid si Lola Tiray, no? But anyway, ito ka-exciting man. Sa nga nga gina-share diri sa aton. Imagine, ang nag-opera. Do ginagamit lang siya, no? Somebody else is doing it for her. Amo na di ang ginaplastar, ang pagplastar ni Lola Tiray kay tiis siya at tugidto sa ginhimo ang pag-opera sa iya utod nga si Diding. So, pabosan ta ini kag dapat ara gi kamo tomorrow so that you won't miss anything. Hasta ka sa katapusan. Nagtuloy-tuloy gid man bala ang pag-ayo ni Diding. Di kumusta man siya after nga nag-ayo siya. Inatanan hibaluon naton. Buwan sa liwat nato na pag-updanay diri sa kahapon lamang program. For the meantime, ang inyo dira nga mga istorya, remind lang ko, pasi pa din na nga mapadala, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat nyo ina, ipadala man dayon sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong paborito ng mga dramas, ito yung Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman, buwas. Dapat ululupod kita sa gihapon so that dululungan kita nga makahibalo kung anong katapusan sa sininga sulat ni Lola Tiray about sa pagbubulong sa iyang manghod nga si Diding. Ito ka misteryoso, no? Nga klase pagpabulong. Anyway, sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kids. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.